Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Mapaang kahaponanon sa aton yung mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta dira nga aton nga mga ka-aksyon sa Lunes naman. Lunes nga edisyon sa programa This Is My Life. Kag syempre mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kamusta dira nga aton nga mga ka-aksyon sa subong petsa 15 sa bulan niya sa Marso. Sa mga ka-aksyon naton nga nagapila para iyo magkuha sang ila sweldo naman sa karon. Ina kon may nabilin pa. Sige, kamusta lang naton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na via Transistor Radio. Kag syempre via man Facebook Live. From sign on to sign off. Nga tutok sa Aksyon Radio. Ina ginapasalamatan ginamon sa inyo yang nga padayon nga pagsuporta sa amon man mga program. Di ba na feel nyo subong kapaang sang tiyempo, no? May LPA actually. Pero tido laman laban sinisiguro. Laban ni sa tunaw. Muning kakainiton sa panyampo. But anyway, bisan subong nga init-init. Hindi lang kita magkumpiyansa. Hindi na magkumpiyansa kaya kung mag-abot ang kahaponan nun, hindi na ito mapaktan, nagpanalithi. Amo pa nang kung kaisang panalithi, amo pa na ang nagadulot sa sipon dira, ubo, sakit sa ulo. So, dapat manigana kita sa gihapon. Okay, antas man ang tanan, diri kita nay sa aton iya nga lakat sa panahon sa sumong iya nga adlaw. Kaya ang low pressure area sa nasa lingko na kon LPA, nakitaan ini 15 kilometro sa norte nga bahin sa nga Cuyo, Palawan. Samtang northeast monsoon naman o kung hangin amihan, amo sa karon ay nag-aapekto
sa Northern Luzon kag Eastern section sang Central Luzon. Tail end sang frontal system amo naman ang nag-aapekto sa bahin niya sang Southern Luzon. Ang Visayas, sila binadiri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Sa nasiling ko na, dapat hindi magkumpiyansa pag-abot sang kahaponanon. Kay dira gid kun kaisa nagatupa si talithi. Kung wala ka dira kalo, mabasa gid ang imo nga alimpudwan kung si Tita We pa ang pahambalon. Sige kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatsagan kagang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura or unahon ko danay ang pagbutlak kay na ni haring adlaw mga alas 6:04 kay na sang aga. Kag ini naman na magatunod mga alas 5 or alas 6:06 karon iya sa gabi. Ang temperatura yara nag-range sa 24 to 31 degrees Celsius. That's why nga ma-feel gid naton ang kapaang sang panahon. Kay summer na. Sige, ano walang daton man nga dapat paghambalan? Okay na lang ho, just in maningagin actually na pasulod naman ni Action na Rex Kantong sa iya program kay ina ang ining confirmation nga nagpositive for COVID-19 si Presidential Spokesman Harry Roque. Sinundanay lang ni sila. Basi may mabatian naman tani nga issue balahaw. Pareho to kay PNP Chief Debolda Senas. Nagka-issue bangod kuno kay wala nagsunod sa health protocol. Sige, balantayan na. Pero ayun, nagpasiguro diya si Presidential Spokesman Harry Roque nga in good condition saya. Okay, actually, kung pamatian naton, kapila man ni si Harry Roque, kapila man ni siyang na-expose sa mga nag-positive given balang ti siya ang presidential spokesman hindi gina malikawan bisan ano kun kay isa naton kahalong kita gani nga mga ordinaryo naga-positive for COVID-19 ay han pa siya nga kun diin siya kun kay isa makalambot para lang yan nga mapalambot man ang mga statements ng presidente kag parang man nga mapaathag syempre sa publiko ang gusto ipalambot sang presidente. So sige, ano bala ang mga dapat naton istoryahan? Ining may angot balaw sa palayag man sang DOH. Liwat naman gin pa nawagan sang DOH ho. Galing kay do ni sa gin criticize ini siya. Ining panawagan bala sang DOH nga kun mahimo magsuksok sang face mask sa sulod sang balay. Liwat naman ni ginbuksan sang DOH sa mga tawo dira. Pahanumdum naman liwat sang DOH kay dumayari ni sang panibag-o balang nga record ang ahensya for clustering nga ginatawag. Basi bala mag within sa sulod ng gid mismo sang balay dira yang magdamo-damo man ang maga-positibo for COVID-19 na nagnalikawan sa aton nya DOH. That's why nga liwat Manila inigin panawagan. Ang isa pagid naton iya ka tupiko ang utman sa mga national news. Ining palayag bala sang Octa Research nga posible kuno ang kaso bala daily infection sa Pilipinas mahimo nga maglambot sa 20,000 ina daily infection sa bulan sang Abril. Kung ang surge for sang cases sang COVID-19 hindi dali-dali matap na or hindi makontrol. Di amo ning mga panugyan ini actually pahanumdum lang ni sang Octa Research sa aton kay damo na gid subong nagakaladakpan bala wala na gid ginasunod ang health protocol. Dumdum nyo to nga istorya ko man disenyo ang angot to balang
kung pila lang ka porsyento ang nagasuksok sang face mask, face shield kag nagasunod sa social distancing. Tiyang iban taas to face mask dason sunod ang face shield. Ang problema wala nagasunod sa social distancing. Actually ang tatlo na dapat amo nang pinaka-basic ginaton nga sundon agud iya nga malikawan for transmission nga ginatawag sang virus. Galing kay ti mga tawo kun kaysa hindi mo malikawan mapasaway gid. Okay, ano pa ang aton man pagka-istoryahan? Ang aton iya nga FYI for your information. Okay, ang aton iya nga topiko. Ano kuno ang pwede naton ya himuon? Kung may nagakontra sa aton nga desisyon, for sure naka-experience gid kita sini. Given ba lang nga may kanya-kanya tayo nga paglantaw sa mga sitwasyon, so hindi gina malikawan nga lain-lain ang aton nga reaksyon, lain-lain ang aton nga opinion. It's either negative man na or positive, pero muna may ara gitaya sang aton nga opinion tapos may mahatag man kita nga aton nga rason. So sige, inakaron ng aton man nga topiko, ano kuno ang pwede nga himuon ilabi na ko na may madamo dira nga nagakontra sa imo nga desisyon. Kag syempre bantayan man naton ang sulat diri nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Ang aton letter sender isa ini siya kaamay. Nagsaka gid sa station para lang mahatag niya ni ang iyaman nga sulat. Ay na karon bantayan naton. Kag syempre dala-dala ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong adlaw sa nga Lunes, Marso 15, tuig 2021. Sige, antes ang tanan, 1:33 na kita. So ato na ipag-istoryahan man. Una, ang ining akon gan headlines kay na sa mga national news naton. Unahon ni naton ang liwat nga panawagan sa Department of Health sa publiko. Sa tagsa-tagsa sa aton magsuksok sang face mask bisan yara sa sulod sang balay. Agud malikawan ang clustering sa kaso sang COVID-19. Sunod diri kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman. Dako ang mabulig sa pagsuksok sang face mask kung ara ka sa sulod sang balay. Labi na gid bala kung may mga kaupod ka dira, mga may edad na kag may mga masakit. Tiyan mo na di sila di ba ang mga prone gid ya. If halimbawa ikaw nga tawo, ikaw ay nagatrabaho sa para man sa inyo ya bilog nga pamilya. Sa inyo sulod balay may ara ka mudra may masakiton. May ara ka muda sang may edad na. Nga ginakabig vulnerable for COVID-19. Ang matabo mo ni ang daw pagplastar sang DOH, ang matabo nga wala kaya kabaluan, aware ka nga carrier ka nagali isang virus, meaning asymptomatic ka abi. Pag abot nimo sa inyo balay, wala malang ka iya pang disinfect tira. Wala ka man wala ka nakasuksok sang face mask. Example na dayon. Samtang naga-istorya ka dira, nag-asik dira imo nga laway. Pag natingala ka na lang nga naglain na to, daw to nga may existing na dira may masakiton da sa inyo, tingala ka na lang nga naglala ang iya nga masakit sanggin dala sa hospital, nag-positive for COVID-19. Diba? Pinaka-common nga sitwasyon. Amo na ang ginakabalakan sang DOH. Amo na ang ginakabalakan sang DOH. Ilabi na kay tungod syempre hindi gid naton malikawan nga magwa kita. Nga mga ginatugutan subong iya nga magkagwa. Di pag-abot nimo ano ka confident nga pa negative ka Japon sa COVID-19.
diba? Sometimes, drasi mo, hindi siya maka-penetrate kay bakod imo immune system. Pero ting mga upod mo ya sa balay. Amo na ang gina-consider sang DOH kung nga liwat ni nila gina-appeal sa public, liwat nila ginapanawagan, nga kung mahimo suksok sang face mask, agud iya nga malikawan ang ginatawag nga family clustering. Okay, amo ni sa karon ang ginpabutyag nga pagkabalakas sang DOH. Kay man na madumduman ninyo, nagsaka ang kaso sa COVID-19 do pila ka days nga nagsaka ang daily infection diri sa Pilipinas. Tapos may pila naman ka mga area, particular na sa area sang NCR, nagpatuman localized lockdown. Kaya nga nagka-record sang bag-o nga variant sang COVID-19. Ang isa pa diri ka ginapanawagan, ginaapilar sang DOH nga kun mahimo kay ti syempre sa subong do wala na gid balag ginapuwersa gid ang tagsa-tagsa iya ka tawo. If for example mag-positive for COVID-19, di ba na ang iban sa aton iya nagaayo nga pwede diri na lang ko sa akon nga balay matiner. May available man ko diri nga space nga makaseparar sa akon iya nga pamilya. Pero ang mas ginapakamaayo gid sa health authorities nga kun mahimo kung nag-positive ka, voluntaryo na lang dito ka na lang sa quarantine facility. Kaya para iya nga mapasiguro mo nga safe ang imo iya nga pamilya given the fact nga nag-positive ka sa COVID-19. Amo na ang mga pahanumduman sang DOH sa aton. Sometimes nagakalamunan lang sa mga negative man nga mga palayag kung mabasahan naton sa social media, labi na kung hindi naton maathagan. Kung hindi naton maathagan gani ang mga explanation, ay damo gidayon ma-react. Masiling naman nga, ay suksok naman face mask, ara lang kami sa balay. Gani amo na gani nga ara ka sa balay. Pero di ba gagwa ka? Amo na ang panumdom. Mayo lang na kung pagsulod mo sa balay or antes mo pagsulod sa inyo balay, makadumdum ka pa nga magpanghinaw, makadumdum ka pa magpang-alkohol dira. Mga batasan tangadaan, isa naman kundi syempre tanan kita. May pagkamalipaton. Mga basic naton kaya ka mga olobrahon nga ginapahanumdum sa aton. Given ginaya nga hindi naton kun kaisa masunod. Magluwas na lang kun may nagabantay. Inaya hindi ka gid kapalag. Pero kung wala man lang ikaw man lang ga-practice para sa mo ko galingon. Dali sinaguro pila lang gid ka porsyento. Pila lang gid ka porsyento ang nagasunod gid iya, na? So dapat kabigon man naton. Kabigon man naton nga nablang hindi lang ta mag-focus sa mga negativity about sa mga pahanumdum sang DOH. Kinahanglan lang tawon-tawan ang mga positive sini nga bulig sa aton. Kay ara man na Japon sa aton mo, diba? Kung hindi kaya magsunod, gid man halimbawa, suksok face mask, ihuwa lang nga nakapanginaw ka, antes ka dira maghakos sa imo iya nga nanay. Ang nanay mo senior citizen na. Halin ka sa obra. Pihuon mo lang nga daan. Kay para bala hindi ka mangin halinan for transmission sang virus. Ang ikaduha naton nga tupiko, ining palayag sang Okta Research. Ginpahayag diri sang Okta Research nga mahimo maglabot sa 20,000, 20,000 ang daily infection sa Pilipinas sa bulan sang Abril kung hindi matapna ang surge or ang pagsaka sang kaso. Tiyan na ta subong bulan sang Marso.
15 na lang kaadlaw kati 15 man ta subong mo. 15 na lang kaadlaw ma-Abril na ta. Ang pahanumdum ni sang or ang palayag ni sang Okta Research so kung hindi matap na ang surge ang pagsaka sang kaso dako ang tsansa nga mag 20,000 ang daily infection sa Pilipinas. Ini nga kadamuon ginbasi or ginpalayag diri ni Dr. Guido David nga ginbasi ini sa bag-uman nga projection sa 1.9 reproduction number. Kag sang ginexplikar ini ni Dr. David, kunyara kuno sa 1 o kung mas mataas pa ang reproduction number, isa ini ka indikasyon nga nagapadayon ang transmission sang virus. Apang muna ni ang panugyan kag pahanumdom sang anuman isa iya ka doktor ni Dr. David nga mahimo ini mapunggan kun ang gobyerno nasyonal kag ang kada local government unit padayon i-implementar ang minimum health protocols. Igaling kay ang amuning problema gani subungho sa minimum health protocols damo na gid nga wala na gid nagasunod. Masiling lang na sila nga aari malang kami diri sa amon balay. No need naman na nga magsuksok kami iya sang face mask Tupad balay kumala ding ako nang gina-istorya. Sure mo gid nga imo nga tupad balay wala na nagagwa. Sure mo gid nga ang imo na nga tupad balay wala dira sang kaupod nga nagatrabaho sa kundi into nga inabalang ang area is exposed syempre sa madamo nga tawo. And ang isa pa gid pag-implementar localized lockdowns. Muning mga common sa karon nga ikinahanglan i-implement, kinahanglan istriktuhon. Kaya kung hindi pag-istriktuhon suno kay David, ti ang projection nila nga 20,000 for daily infections sa bulan sang Abril posible nga matabo. Agang isa pa gid nga pahanumdom ining may angot sa curfew hours. Diri sa aton, di ba 11 PM kita action norms no? Curfew hours. Di ang iba niya ganit temprano pa na. Iban last 9, last 10 pa lang. Wala na gina-allow iya nga magwa. Galing kay diri sa Bacolod. O mani ang way sa ngaton iya nga LGU agud nga bisan paano makaamat-amat man bala angat ang aton niya ekonomiya. Kay man lubong na kita kaayo. Lubong na kita kayo bisan ganing national government naga reklamo naman. Nado alang-alang na kita ni kun magtayuyon kita nga istrikto lang istrikto. Kapin pagid ang movement sang tawo, ang negosyo damo na gid maapektuhan. Pero galing kay mo na gani o nagahalog. Kung nagahalog na bala sa mga restrictions, dapat ang tagsa-tagsa ka tawo amoy iya maghugot sa nga aton iya nga syempre seguridad. Okay, kita mo lang nang sa aton nga self, di ba? Makakontrol. Kung ikaw da iya o wala ka man, ilaban-laban sina positive ka sa COVID-19. Mayo lang kung hindi maglala. Mayo lang kung hindi maglala. Kagmayo lang kung hindi ka makapanglaton. Diba? So muna mga basic lang na mga pahanumdum sa aton. Agud iya nga malikawan manaton ang paglaptas sang COVID-19. Dumakabig ka na nga hero. Diba? Magkabig, ay naman lang mas makonsider mo na yung mga self nga hero ka. Kaya ikaw yung mismo nag-initiate for yourself. Nagsunod ka sa mga health protocol. Kaya man, hindi mo gani gusto yan nga mag-transmit ang virus. So, dapat ang muna mga pahanumdom. Kita mismo ang mangin, cautious kita sa aton man nga ginaobra. Cautious kita sa pagsunod man sa mga health protocols. Agod, hindi maglapta, hindi ni
tabo ni ang projection sang Octa Research. Okay? Alauna, 46 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby dira sa aton nga mga ka-action kaysa akon nga pagbalik. Ato naman yung nga pag-istoryahan. Siyempre, ang aton nga FYI portion, ang aton nga topic sa nasilin ko na kaina, ano kuno ang pwedeng naton iya nga himuon kon may madamo nga tawo nga nagakontra sa aton nga desisyon. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Sir Melanie Oligo, Sinday Ann Subong Sir. Kay Sir Alex Montes sa mayong hapon, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, monitor your program, keep safe, God bless everyone. Salamat. Sa kay, sige, salamat kid sa liwat.
Sakay, uy, Dennis Richard Tibor Roma, bongga sanger. Gusto mo man? Char. Kay Ma'am Carol Montoya, good afternoon dira sa may Quezon City. Sige, si Christy Arevalo, good PM Indayan, monitor lang kami diri sa Gym Valladolid, Tamiao Cotiyoy Villong, sa Cagayanan, Chinelli Porcel, Landa kag Zaida Dolorfino. Salamat gid. Kay Melchorita Ferrer, mayong hapon dira ma'am. Sa kay Miss Atiaki Meriman, naga-monitor dira iya sa Banwasang Morsha. Monitoring always and keep safe man. Kay si Yoditorta de la Peña Barbecue. Mayong hapon, naga-monitor sila kuno niya Lola Yatoring. O sige, salamat. Lavelia, sakto ni pagbasa ko. Ranario Esteva, watching from South Cotabato. Salamat gid ma'am. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Sa kay, si Sir Kenneth Valencia. Sir Kenneth, mayong hapon dira sir Kay Antonio Beronio, mayong hapon. Monitor from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat gid. Ma'am Jean Oiseser, mayong hapon dira si mo Ma'am Jean, kag salamat gid sa pag-monitor. Si Guillermo Clarito, naga-monitor dira sa may barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Salamat gid Kay Ma'am Gina Galon pagsubiron, ari lang kami diri sa Bago ga live. Sige, salamat gid. Live monitor sila ko no ho. Salamat gid Ma'am Gina Galon na pagsubiron dira sa syudad sa Bago. Okay, kay Ma'am Angel Marie Bautista, mayong hapon man. Kay Ma'am Virgie Olpinda, good afternoon. Salamat gid ma'am. Watching fresh ta kay Monday. Pagka Tuesday ti mamataman, joke lang. So kay naga-monitor siya gali sa may Celine Homes, halong gid. Salamat. Kay Keith Lowell Pabalan, action an, o nga absent si Tita We. Wala pa si Tita We, nagbakasyon pa si Tita We. Okay lang na. Kay Christopher Redfield, mayong hapon. Kay Noel Amar, Sir Noel, mayong hapon man dira. Ginatamyaw niya man dayon. Si Ma'am Vanessa Mayo, nga nag-celebrate ko no sang iyang birthday. Oy, birthday subong Ma'am Vanessa. Ma'am Vanessa, happy birthday dira sa imo. Kag halong-halong lang, okay? Kay Sir Alex Fuentes, mayong hapon man. Dan sharing na si Sir Noel Amar. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor kag continue lang sa pagpadalaman sa inyo yang mga mensahe kay ko na during greetings time naton ti pang basahon ko gid ina. Salamat gid sa liwat. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupon ini si Inday Ann. And this time, ato na ipag-istoryahan ng aton man nga, FYI. Paano na kuno kun madamo sang may nagakontra dira sa imo nga desisyon? Ka-experience ka na, Sir Nelmar? May nagakontra sa imo nga desisyon? Number 1 kuno nga himuon naton, magpabilin iya nga mangin kampante. Kung naintriga ka na, kung nga agi na hilabtan dira yung imo nga desisyon, mangin kampante. Kung gagamuman ko nung imo yung nga pensar, bangod sa kaangay sina yung nga sitwasyon,
ipabilin nga mangin kampante ka kag dira pamangkuta sila. Nga ginahambal mo ina sa akon. Nga ginahambalan mo ko sa mga malain. Kag sumuman pasalamati siya kay nga agin pahibalo niya sa imo. Pero yambala siya, wala ko yalabot. Wala ko yalabot kung ano man ang ihambal mo sa akon. Kung ano man ang ihambal nila sa akon. Bakit sa nasiling ko na ipabilin gani nga kampante ang imo iya nga self. Kung wala ka malang isang may nahimo nga sala, kung wala ka malang isang may ginguba nga tawo, nga amaria ka, di ba? Ang ikaduha, magpangita ka da sang somebody, hindi man literal nga magasuporta sa imo Hindi man literal nga magasuporta sa imo kung do away na karon. Kundi somebody nga masugiran mo sang imo man nga bahin. Nabrang somebody nga magsalig sang imo iya nga bahin or sang imo iya nga opinyon. Kay para nga mabuligan ka, magiyahan ka kung ano ang imo iya nga problema. Kag ipahibalo sa ila kung ano ang matuod nimo nga nabatsyagan. Kay di ba, usual sa aton kung may ara kita, kung nabutang kita sa sitwasyon nga kaangay sina, nablang do wala kasang tawo yang mapalapitan. Nagagamo imo nga pensar kay feeling mo negative ka na sa panulukan sang tanan. Malain ka na sa panulukan sang tanan. But then wala ka kahibalo nga may ara gid sang tawo nga pwede nimo iya nga mapalapitan. Lang masiling nimo masaligan ko ini siya. Imo inadra nga abyan or imo man nga mga mas may edad sa imo or imo mismo ginikanan. Hindi man sila tuod ka relate kung ano gid ang imo iya nga problema, but then makahatag sila sa imo advice in general. Diba? Kaya ti ang imo ginistorya specific lang na nimo nga problema mo, pero namang ginalantaw naman nga sa mga tawo nga nakabati sa imo istorya. I-advise na nila sa imo in general. Amo na dapat ang imo ipangitaon. Ang ikatatlo, kung daw nagalain gid ang imo nga pamatsyag, nagalain gid ang imo nga buot, why not nga isulat ina sa notebook? Isulat ang tanan-tanan nimo nga ginapensar. Isulat ang tanan-tanan nga kung nga galain ang imo nga buot. Kag kung kaya mo nga i-istorya or ipagwa, go, i-istorya. Pwede ka man ilingawa imo iya kaugalingon para madula dra ang nabatsyagan mo nga naugot ka. Kaya nagaka-apektuhan ang imo iya nga concentration. So that's why dapat i-release mo na nga problema nimo. Or i-release mo na tawag dara tina-stress ka syempre tungod nga ginhimo-himuan kasang istorya mo, no? Ang ikaapat, ipabilin nga may kumpiyansa sa kaugalingon kag ipakita nga masadya ka. Siling gani ipadayon na ang normal nimo iya nga pangabuhi. Paipabilin nga kung ano ka sa nakitaan kanila. Hindi sapa ka kung may mga negatibo man dira sila iya nga komento sa imo. Natural lang na. Natural lang na iya kay may damo ginaya may ma-react kapin pagid kun lantaw nila nga do ka wrong gid sa imo nga desisyon. Sino ba nga tawo nga perfect, di ba? That's why nga i-insyendihon mo na lang kung mag-amo magid ina ang mga tawo, kung may ara gid sa mga tawo sa tupad nimo nga mag-react negative. Okay, natural lang na. Ang ikalima, may koneksyon ni sa
siling bala nga hindi pagsapakon kag ipabilin nga mangin kumpiyansa ikaw si mo ko galingon. Ang ikalima, hindi pagdalaganan ang problema. Hindi pagdalaganan ang sitwasyon. Kay wala gid sang solusyon or hindi na siya solusyon ang nga palagyuhan mo dira ang problema. Kay man bisan balis karon pa na, bisan sulion pa na siya, problema na sa Japon. Kay man wala man siya gin solve. Ang ginhimo mo malang ginpalagyuhan mo malang siya. May tendency pa sina pag after nimo nga palagyuhan, likawan mo na nga problema, pagkanay-kanay, pagbalik ay nadugangan pang problema. Yan, amo na dapat ang aton iya nga panumdumon. Ang ikaanom, magpamati, pangbasa-basa kadara, kung obserbahan ng isa ka bagay nga may angot sa imo iya nga sitwasyon. Nami kun kay isa nga nagapamati kadara bala mga music or nagabasa kadara sang libro or nagalantaw kadara sang movie. Bilang makarelate ka sa mga ginapang pamatian mo, makarelate ka sa imo ya ginalantaw. Para ma-feel mo nga hindi ka nagaisahanon. Kag mahatagan ka sang kabakod, mahatagan ka sang kaisog nga i-sustain nimo. Nga pakibatuan nimo ang imo ya ginapangatuba nga problema. Kay may ara sa aton kun kay isa nga inabalang siya lang gid makasolve man sa nga kaugalingon nga problema. Wala siya nagasik attention, wala siya nagasik bulig sing iban. Okay, balo siya iya lantaw sang sitwasyon. Kabalo man siya magpakalma sa iya kaugalingon. May mga tao na di ba nga kaangay sina, pero may mga tao naman iya nga gamay lang bala nga muno nagareact. Tapos may ana naman niya nga mga tao nga kung may problema gani dayon pabayan. Hindi bala pagsapakon nga hasta sa ulihi hindi na mag-insyakto. Labi na gid ang mga problema na bala issue abi sa tunga dira ninyo sang inyong pamilya or sometimes sa tunga sa nga imo iya mga kaupod sa trabaho. Hindi gina di ba malikawan? Okay, may kanya-kanya kataya gani iya nga mga opinion. Example lang na bala kita nyo ng tawag ni number siya. Number siya. Kung ari ka sa pihak lang tawon mo siya 9. Kung ara ka naman sa pihak lang tawon mo sa 6. Siyempre, ang isa malalis dito nga 9 ini siya. Ang sa pihak naman malalis sa nga 6 ini siya. Diba? Kaya mo na yung nalantaw nila, nagitaan nila. So, pareho lang na sa aton man nga opinion. Pareho man na sa aton nga reaction as sa tao. Kung anong nakitaan naton, amo lang na yung aton nga patihan. Diba? Unless na lang kung i-explain na sa aton. Okay, ang ikapito, istoryaha ang mga abyan or ang mga katrabaho mo dira nga nagakontra sa imo. Kung mahimo pa lang, para mangin inabalang mahimos ng imo yang nga pensa. Tawgi sila or hindi gani ti ususubong video call. Istoryahada sila. Istoryaha sila sa syempre na bala nga may pagrespeto nga pamaagi. Kag dapat pamatian ninyo ang opinion sang isa kang isa. Man ako mag-istorya kadira tapos imo lang man Japon ang kaugalingon or imo man lang nga opinion ang imo nga pamatian. Di ba? Kay man may mga tawo gidya nga kun ka isa bala makahamba lang sa ulihi, wala nila realize ang ilagay ginaistoryahan na sakitan na. So, muna dapat kita mismo kung
notice mo na nga do, naga-cold na siya sa imo. I mean, nablang do wala siya gana magsapak sa imo. Pamangkuta siya kung ano ang problema. Pero kung hindi pa siya ready, ma-feel mo man na kung hindi pa ready ang tao mag-istorya sa imo kay wala na siya gana mag-react. Or sometimes kung sagad siya magtago-tago, mahambala na sa wala O, kag magpawala lang dayon. Meaning, hindi pa siya ready. Kulata na lang siya nga siya mismo ang ma-open up sa imo. Okay? Ang ikapito, I mean, ang ikawalo na tagali, nagabalik ko sa 7. Ang ikawalo, mangin pasensyoso. Kung sa ulihi, magtauhay na, amo na ng time. Kung inablang nakitaan mo nga, do ka correct na ni sa ngamon nga, pag ananayhaw nga, do naga hando-hando na ni sa akon, nagayuhom-yuhom na ni sa akon kung magatubang sa sakon, lain to sang nagligat nga do wala gid, ginatulok ya lang ko, masakit pa. Ibanti ginagaduko lang sa gaduroy lang sa dula ay kuning nasapak pero sumungdo kamayo sang iya nga mood. Hindi mo siling pag-erekta nga sorry gid sa nahimo ko ha. Napatawad mo pa ko. Hindi mo na syempre. Istoryahain a nice way. Hindi man nga igulpi-gulpihon mo da siya. Kapin pagid kun ang nahimo mo medyo masakit gid man. Diba? Iya gana-gana lang ang pag-istorya. Kay para mag-insyandihan ay kamo nga duha. Kag ti para madula na tong inyo yang hindi paghangpanay. Ang ikasyam, ipabilin nga magsalig sa kaugalingon. Ano man ang matabo, ikaw ya mismo ya dapat may ara ka sang pagsalig sa imo kaugalingon. Kag ang ikapulo, kay uhad rang imo iya nga pamisti. Para wala sila sa may makitaan niya kung ano dira sa imo agud nga ba gubon pag itang imo iya nga pagkatawo. Kag dapat di sana siling na hindi magpaapekto sa mga bagay-bagay. Humilang labot man nila. Okay? Humilang kay sa ulihi, ma-realize mo na nila nga sala ang ila nga pananaw sa imo. Okay? Sige. 2:00 sa utso na kita. Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yato aton mga ka-action ang aton iya nga FYI. For your information, ang topic naton ano kuno ang imo-himuon. Ilabi pa kung may damo ya ang nagakontra sa imo. Sige, kabay nga nakabulig to sa inyo sa atong mga ka-aksyon yung nag-experience sang kaangay nga sitwasyon. And this time, standby nila sa atong mga ka-aksyon kay aton na pagabasahon ang sulat man nga ginpadala diri sang aton isa ka letter sender o isa ini kaamay. Sige. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Action Radio Philippine Standard Time, 2:10 na kita. Oy, nagapamiho-miho, dagali pamati si Sir Aster Pinachos dira sa Barangay 3. Salamat gid Sir kag mayroon na nga pag-monitor sa imo. Sige, this time, ang aton iya nga letter sender, isa ini siya kaamay. Nag-ayo lang siya, tawgon lang sa kuno kay Tatay Jimmy. Kag ang sulat ni Tatay Jimmy nagasiling,
Tita Wilma. Mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagasunod sa imo program ang This Is My Life. Tita, ihinago lang ako sa ngalan nga Tatay Jimmy. 68 anyos kag taga Syudad Sang Silay. Naga-star ako sa nagaisahanon ko nga bata nga tawagon lang naton kay Jacqueline. Nga may 4 naman ka mga kabataan. Ang iya ba na tita nagakarga tapas ini sa kilalaman nga hasyenda diri sa amon sa Syudad Sang Silay. Ang ginahimo sang akon bata bangod may jutay ini nga kapital. Iya ini ginaroling para iya makabakal kami sang bugas kag sudan namon tita. Nagalibod siya sa mga kakandin na bala tita we. Amo na ang iya nga ideya para iya nga makabulig sa pangadlaw-adlaw namon nga kinahanglanon. Apang tita, umpisahan ko ang akon nga problema. Kay subong bala, nagaabot-abot nga nagakatumba-tumba ako. Ang problema, bangod nga wala gid ako sa nga pangayuan sang bulig tita we. May mga utod ako nga ginbuligan halin sang elementary tubtob sa nga ila kolehiyo. Ang isa gani tita we, 2 pa ka kurso ang iya nga natapos. Tugtog pa nga nagkalakat ako sa abroad. Sa sobra man nga pangabudlay para sa ila, apang sa subo nga ako may problema, wala gid ako sang hangpon sa ila tita we. Breadwinner ako bangod sang nadula si tatay. Ako ang nagtindog nga ila amay. Kag syempre, masakiton man si nanay sadto. Gani ang tanan ko nga sweldo tita we. Ginapadala ko gid sa ila. Anay ako OFW sa Kuwait sadtong 1982. Kag wala gid ako bala tita sang may natipon. Bangod ginhatag ko sa ila tanan. Para hindi man sila mapaslawan sa ila mga handom. Apang subong tita, wala gid sa mga utod ko ang nagkilala sa ako. One time tita, nagpatay huya ako. Ginsugo ko nga kon iya nga bata nga makahulam sang cellphone para makapanawag kag makapangayo bala ko kung tani isang bulig. Bisan herbal na lang tani nga bulong pero ang sabat sang akon iya utod tita, mabulig lang sila kuno sa akon kun patay na ako. Pagkabati ko daw ginkumos sa nga akong dughan tita kag naghilibion na sa sobra nga kalisod. Wala ako nakakaon sadto nga tinion tita we. Kag nadugangan pa ang akong stress. Napamangkot ko gani tita we, ano bala ang nahimo ko nga pagkakulangan sa pagpadako. Kag natamaan sila kaalam para ihig-ihigon ako tita we. Tita, ano bala ang pwede ko nga himuon? Nga subong, pigado gid abi ang akon iya nga bata. Nga amo man ang gabulig sa akon. Kabay nga may mga tawo nga makabati sa kahanginan. May maluluyon nga balatsagon nga mabuligan man ako. Bisan kung tani tita makabakal na lamang sang bulong. Tita, utang ko gid ini nga kabalaslan kun mabuligan mo man ako. Tugtog na lamang diri
kabay nga nakahatag inspirasyon ng akong istorya. Ang tagpadala, tawga lamang kay Tatay Jimmy. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16. Actually, may ginbilin diri si Tatay Jimmy nga iya nga numero. Iya nga numero na lakip sa iya man nga ginpadala diri iya nga sulat sa mga kaaksyon naton. Kay gusto niya amo may-ari diri siya para lang sa iya balang I think naga-maintenance sa siguro. Hingyo sa. Kaya mo ni ang problema niya kay wala gid sa blasang sara nga mapalapitan kay sanggin nag-ayo siya sa iya nga mga utod wala gid sang insyakto man nga sabat sa iya or kung tani bulig man bala balik nga bulig sa iya nahambalan pa sa nga kung at mabalik lang kuno kung patay na sa dira lang sila mabulig. Subo man isang inagyan ni Tatay Jimmy. Oo. O ginpadala niya ni Tatay Jimmy ang iya sulat nagsaka gid ina diri siya sa Action Radio ibili niya dira kay guard ang iya man nga sulat actually nasa siling ko na ari diri ang iya nga kompleto man nga kompleto kung taga din ini siya kag nagbilin man siya sang iya nga numero sang iya sini nga bata. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Tatay Jimmy, naga-monitor ka dira subong. Salamat gid sa pagpadala sang imo nga sulat. Kag sa aton nga mga ka-action, bukas naman ang amon yang text hotline kag pwede man kamo sa amon via Facebook Live. Pwede ka mo dira makahatag man sang inyo nga mahatag nga advice. Pag kung may ara ka mo sang mahatag man nga bulig para sa aton letter sender sa subong yang hapon sa kay Tatay Jimmy. Standby dira sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik. Ato naman pag-istoryahan or ato niya nga pagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Web sa kay Tatay Jimmy ang aton letter sender sa subong iyang hapon. Thank you man dira mga kauturan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara! Kiri sa aton sa via online, greetings. Sa aton nga mga ka-aksyon, sakay, ois action via Jonathan, paray mayong hapon dira sa imo. Kay si mo man nga asawa, kay Mary Joy Puentebella. Okay, sakay payungayong Renan. Sige, approve ko no. Si Roger Regala, ano ning sana all? Sakay, Sir Martin Aliling, mayong hapon. Kay Sir Elmer Itones Regalado, mayong hapon. Ginatamyaw niya ko no sa silay. Sa kay Chay Endring Lanos niya. Kag Tiay Nelly Itones from, Letex Market sa Quezon City. Sige, si Smigol Boggins. Hello. Sa kay Ma'am Evelyn Nepomuceno, mayong hapon man. Stay safe. Halong mandira, ma'am, ha? Sige, continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe o sa mga Energy Fans Club members. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa kay Ma'am Yvonne Buicher, mayong hapon man. Kag sa kay Regent Tan Villalon dira sa Banwasang Manapla, kag kay Anthony Jones Havilio Ceblano dira naman sa Banwasang Kawayan, kay Sir Michael Season Sino Pagidman. Betcha ko ni Danay ang mga si Ma'am Rose Guevara gali. Si Ma'am Rose Guevara nga naga-monitor man sa kay kay Ta Ems Aboso. Tita Ems, mayong hapon lang dira sa imo. Nada nga pag monitor dira sa imo. Tita Ems Aboso. Sige. Okay. Sige. Salamat kid sa pagpadala sa inyo yung mga mensahe sa subong nga hapon. Standby sa akon man nga next pagid nga pagbasahon sa aton nga program. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon action radyo Bacolod saludo sa imo Padayon action radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon action radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibility. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ato na iya pagbasahon man ang ginpadala. Mahatag iya nga advice ni Tita Wer para man sa kay Tatay Jimmy. Mayong hapon sa imo Tatay Jimmy. Daw kasubo man sinasang imo iya nga naagyan. Ikaw ang nagsikripisyo para ang mga utod mo makatapos sa ila pag-eskwela. Kag karon nga ikaw naman ang nagakinahanglan sang bulig, hindi ka na nila kilala. Sa imo sulat Tatay Jimmy, mabatsyagan ko nga daw may kaakig ang imo yung mga utod sa imo. Ano bala ang rason sini?
nga ang sa pihak sang imo ginahambal nga ginbuligan mo sila sa pag-eskwela nga ang ginaihig-ihig ka na lang nila. Abi mo Tatay Jimmy kung hindi sila maghatag sang bulig sa imo, wala ka na gid sang mahimo dira, kundi ipangamuyo na lang sila nga matandog man ang ilabalatsyagon kag mabalikid man nila ang ginhimo mo sa ila nga pagbulig. Kung ano man ang ginkaakig nila sa imo, ipangamuyo na lang nga makita man nila kung ano ang imo pagsakripisyo para sa ila ang makatapos ka sa pag-eskwela. Itugyan na lang sa Ginoo ang pagtandog sa ilang balatsyagon. Kag siguro, mas maayo nga hindi ka na lang anay magpalapit sa ila. Para iya nga magpangayo sang bulig para hindi ka na makabati sang masakit nga mga hambalanon. Pabayin na lang kag hulata nga marealisar nila ang ginhimo nila sa imo nga utod nila. Ipasalamat na lang nga bisan paano ikaw nga utod nila ay nakabulig sa ila sang sila ang nagakinahanglan. Itugyan na lang ang tanan sa Ginoo kag laumi nga matandog man ang ilabalatsyagon. Sa liwat Tatay Jimmy, salamat sa pag-share sa imo nga problema. Kabay nga basi man sa siniya nga programa, mabatian sang imo mga utod ang imo hibubunot kag matandog man sila. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Sa liwat Tatay Jimmy, madamo gid nga salamat sa imo iyang pagpadala man diri sang sulat diri sa program This Is My Life. Kag kabay ti makabati ato sa aton sa imo diri nga mga utod. Sa nasiling na ni Tita We. Kabay nga makabati kag matandog man ang balatsyagon sang imo nga mga utod. Agud nga marealisar nila kung ano man ang ilang nahimo para iya sa imo. Ilabi pa sa sitwasyon mo sa karon. Okay, Sariwa, thank you so much. Kag sa iban pa dala naton nga mga ka-aksyon, haling pa di man kamo nga makapadala sa inyo nga mahatag man diri nga sulat. Ipadala sa akon or hindi gani sa kay Tita Wilma. I-search lang da ngalan ko An Defensor. Hindi gani kay Tita Wilma Antupina Sugaton. By the way, antes ako mag-proceed para iya sa aton nga horoscope. Happy birthday dira gali danay sa kay Mama Lydia Carman. Halin ina kay Tita We. Salamat gid. Sige. Kay Mama Lydia Carman, happy birthday dira sa imo sa liwat. Kapilay na ni nga kadlawan man, secret lang indayan. Okay. Alas 2:34 na kita. And this time para sa first part man sa aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong adlaw sang Lunes, Marso 15, tuig 2021. Unahon nato ng mga Pisces sa Pebrero 19 tubtob Marso 20. Mag-meditate kag batunon ang realidad sang kabuhi, Pisces. Ipangibabaw ang kalmado dara iya nga pamatsyag. Ilabi na nga kinahanglan mo or kung kinahanglan mo nga magdesisyon sa mga bagay-bagay. Kaya kung kalmado kuno ang pensar, ti manami ina kay man mahapos sa imo iya nga makapangita sang mga desisyon, makapangita sa mga tikang agud iyang para syempre sa imo dira nga mga problema, kag madasig man nga mahatagan sang kasulbaran ang imo iya nga mga ginapaligban nga mga bagay-bagay, para hindi ka bala magdali-dali sa imo iya nga mga desisyon. Sige, sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 57, 11, and 43.
Cherry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. May mabaton ka? May mabaton ka nga wala nimo iya ginapaabot. Pero hindi ini siya material nga bagay. Kundi iya panahon, oras. Agud nga makaupod nimo ang imo iya nga mahal sa kabuhi. So, tubtob iya nga may oras pa. I-enjoy ang pag-upod dira sa imo iya mahal sa kabuhi, Aries. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 56, 39, 14, and 42. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Importante nga inabalang kumpiyansa ka sa imo iya nga ikasaran. Kumpiyansa ka sa imo kaugalingon. Amo na dapat ang ipangibabaw mo, Taurus. Kag ina ang imo iya nga dapat nga mas paayuhon pa. Bangod, kinahanglanon mo ina sa imo nga trabaho. Kay kung ikaw kuno Taurus, kumpiyansa ka sa imo kaugalingon, ano man dira nga imo iya nga desisyon sa kabuhi, desisyon mo abi sa mga obligasyon or sa mga ginhatag nga obligasyon sa imo, confident ang imo dira iya nga boss. Meaning, masaligan ka sa imo iya nga boss. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 39, 15, and 55. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Satisfied ka sa karon sa imo iya financial statement. Sa mga Gemini, willing ko na magbaton sa mga oportunidad. Ting sa mga Gemini, kung nalantaw mo na gani nga daw okay ang imo iya nga financial. Hagan-hagan lang. Hindi man magpasobra. Kay man siling gani, kung okay ka kuno subong, dapat kabalo ka maglantaw-lantaw sang sitwasyon. Kay man, not all the time okay ka. Not all the time okay ang imo iya nga or ang kwarta dabla sa imo nga available. May maabot na iya nga adlaw nga do wala ka gid sang pudyoton. Sino ka mangayo? Muna dapat ang imo iya nga pensaron. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 53, 36, 49, 21, and 12. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Naka-align ko ng mga good energies sa imo iya nga direksyon, Cancer. Kag magamit mo ini para iya nga magpadayon lang bala sa mga masunod nimo iya nga mga adlaw. Meaning, ang sa subong abi nga naangkon mo dira iya nga manami nga enerhiya, makabulig na sa imo agud iya nga sa sunod-sunod pagid bala nga mga adlaw nga mangin okay. Mangin okay ang imo iya nga sitwasyon. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 43, 56, 39, 22, and 11. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo bala, i-appreciate ang prosperity mindset.
kung mahimo pa lang, i-embrace iya ang mga positive vibes, hindi ang mga negative vibes. Okay, kung gina-embrace mo dira ang mga positibo nga mga bagay-bagay, mangin positive man ang imo iya nga panulo. Mangin positive man na ang imo iya nga mga ginapamensa. Diba? Ang mga tao to diya kung positive ang imo iya nga pagtanaw sa mga bagay-bagay, naku nang epekto si mo man nga batasan. Kay man matawhay nang manayanaya kumbaga ang imo iya nga pamatsyagan. May mga tao yung daan yung kung may negative, isa lang naka-negative. Dra na lang matuon sa negative. Wala, nagiginalantaw ang iban pa yung mga positive nga mga bagay-bagay. Hindi na dapat, hindi ka daya magpadala-dala sa mga negative. Ay, dali sinati, libog ulo mo. Okay, sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 59, 21, and 11. Neon green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. Standby sa aton mga ka-action kaysa akong nga pagbalik ang mga nabilin pa naton nga horoscope of the day. Naton pagkalit. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Para emergency. sa nabilin pa natin yung mga horoscope, sa iluhan nato ng mga Virgo. Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ang mga Virgo, paghatag importansya sa imo iya kaugalingon nga ginabatsyag, dapat ang manang himuon mo sa imo iya isig katawo. Dapat kung ano man ang gusto nimo iya nga himuon sa imo kaugalingon, amo man ina ang himuon mo sa imo isig katawo. Kung naging gusto mo iya nga ipakita si mo nga mangin mabuot sila sa imo, dapat amo ka man sa ila. Okay? Kay para iya nga palareho man bala. Itawo sila, tawo ka man. Kung lain na karon ng ila nga or lain na karon ng pag-approach mo sa ila, syempre ma-react man na sila. Sige. Sa mga Virgo, ikawan lamang ang mga ginabawal dira nga pagkaon sa imo. Kapin pagid kun may ara sang advice ni Doc. Okay? Sa mga Virgo, lucky numbers 44, 31, 37, 48, 33. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ikaw sa karon iya, kumbaga sa humay pa. Ikaw ang mag-aani. Mag-aani sa mga kaayuhan. Bangod man sa imo iya nga ginpakita nga maayo nga pamatasan sa imo isig katawo. Manami man nga palaabuton ang nagahulat sa imo Libra, bangod iya sa imo nga kapisan. Sa mga Libra dira, lucky numbers 23, 37, 59, 15, and 41. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Padayon kuno nga nag-ilig ang prosperity nga ginatawag sa imo iya kabuhi Scorpio. Kag sa karon, makuha nimo ang tanan iya nga handom in terms of financial. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 22. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Lasan surprise ang mabaton. Ihanda ang kaugalingon Sagittarius sa mga wala drap lagi na paabot ng mga hitabo. Positive or negative man ina, dapat manginhanda ka Sagittarius. Okay, sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 26, 59, 15, and 41. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ang issue ni bala angot sa fair and just compensation. Nasa karon ng imo iya nga mangin problema. Isalig ang tanan Capricorn sa makaako. Kung ano man dirang mga problema nimo in terms of patas abi nga panindugan, patas man nga paglantaw sa inyo iya nga tag sa mga opinyon, ina tanan ipangamuyo lang. Okay? Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Tulip pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Sa mga Aquarius da bala, mag-meditate. Makabulig ina para iya makaangkon ka sa positive mindset. Kag kung positive ang imo iya nga pagpamensar, ang tanan ko nga mga bagay-bagay mangin mahapos para iya sa imo. Sa mga Aquarius, halungan lamang ang ikaayong lawas. Okay lang na nga mag-obra ka dira. Bastang importante, hatagan mo atensyon ang imo iya nga ikaayong lawas. Kaya
mo ni ang ikaayong lawas, tiyan mo ni aton yang nga manggad nga hindi mailisan, hindi mabakal. Ay muna yan mo. Sige. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Honey yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Kag inyugin pamatian ang aton iyang horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong nga Lunes, Marso 15, tuig 2021. This time, up din nyo ako anay para sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Okay, kulabos na si Indayan sa oras. Nagsaliwat sa aton mga ka-aksyon, madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod sa panibagong edisyon sa programa This Is My Life. Apang antes, aton anay Bible verse of the day, gikan sa Proverbs chapter 29 verse 25. Fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe. Sa ngalan sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugatnon, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Madamog niya salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila